Human ang paghinulsol sa isa ka construction worker matapos ginsunog sini ang ila kaugalingon nga balay sa barangay Barasalon, Haniway, Iloilo sang kaagahon sa Biyernes Santo. Isang napatay kag 3 pilason sa mga insidente. Ang suspect amo si Remos Brasileño, 31 anyos. Ang napatay naman among bayaw sini nga si Will G. Masero. Ang mga naospitala mo sanday sila Brasileño Masero, ang asawa sa napatay, kag utod sing sospek, kag ang duwa pa sini ka mga utod nga sanday Ivy Brasileño Perez, 35 anyos, kag Richard Brasileño, 39 anyos. Sa interview sa nga bombo radyo sa sospek, iyagin pahayag nga naglain ng iya buot, bangod, managapanunggid sa iya asawa nga nagainom ini sa magkalubog nga ilimnon, sa ilobrahan kagin pasibangdan sini, ang iya utod nga nagapanunggid. Suno sa sospek, bangod sa iya kalain sang buot, ginulaan sini sang gasolina, kagin sindotan na ila balay, nga human sa light material sa rason kun nga madasig nga naglapta ang kalayo. Samtang nagadabadabang kalayo na tumbahan naman sang refrigerator ang bayaw sa sospek, kag sa malain nga palad, wala inin nakagwa kag wala gid nakaluwas. Nagpangayo naman sang kapatawaran sa Dios kag sa iya pamilya ang sospek, kag ginsiling handa sa nga bayaran ng sala nga iyan nahimo. Ako sa pusa ko ron nga. Oo. Ambal kong mamon lang nga ginaintrahan ka buhay ko, may ato kong tukdan lang ni balay niyo. Oo. Inol sa man pag sang galakat ko, hambal ko sa kagulingan ko nga hambal ko, anormal jagin himo kong ja. Hambal ko kung Diyos ko, ikaw bahala ka mga pamilya ko sa lert. Inusulan ko man siya, baydan ko ano, sibersyuhan ko kung ano kung ano hambal ka, anday. Nabarian ng pahayag sang sospek si Remos Brasileño. Nabaluan ka ng palagyo pa ini matapos ang insidente apang nagdesisyon ni nga mag-surrender kahapon. Pagi kay Dr. Allen Camiring, ang Law Enforcement Evaluation Officer 2 sa National Police Commission Region 6. Kamuon nga mga tawo dirigid sila sa aton nga ang pagsalig ni Remos diri sa akon, so that's why gin facilitate naton, ginkantuan naton sa area despite nga malayo, gin sugat gin naton kag ginkuha kag pagkatapos ini iga turnover naton sa Haniway Municipal Police Station sa pagpamuno ni Police Captain Marlon Perez, no, sa aton pagkahibalo ang magapasaka sang kaso with homicide amo ang katapo sang Bureau of Fire Protection, no. Nabarian si Dr. Allen Camiring sa National Police Commission Region 6. Sa interview naman sang bombo radyo kay Police Captain Marlon Perez, ang hepe sang Haniway Municipal Police Station, iyagin pahayag nga ginatunan pa sang pamilya kung magapasaka gid man sila sang kaso batok sa sospek. Ay na-receive tayong info no na plano niyang sumurrender. So kung susurrender man siya, i-inquest natin siya, no, kasi yung hot pursuit natin is ongoing pa po, no. Hindi pa tapos at kinakausap din natin yung family, no, kasi lahat ng biktima kasi kapatid. So sabi ko nga, kung seryoso kayo ang kasuhan ninyo, kasuhan natin. Kasi usually sa mga ganitong mga incident, pag ang involved magkakapamilya sa umpisa, magsasabi sila na kakasuhan, then after ilang days babawiin din. So sabi ko nga, kung desidido kayo, i-inquest natin sa Monday. Kailangan lang po natin makumpleto yung mga attachment.